Pilas kag bakiras ang naagom sa mga pasahero matapos makabunggo ang Ceres bus nga nagabiyahe sa Antique padulong sa Iloilo. Sa kasugata sini nga van sa barangay Palaka, Miag-aw, Iloilo. Las 8:01 kainas ang aga, Agosto 19. Ini ang pahayag ni Police Captain Marvin Buenavista, Acting Chief of Police sa Miag-aw Police Station sa interview sa Radyo Bandera, Iloilo. Suno kay Police Captain Buenavista, halin sa Antique ang Ceres bus nga ginamaneho ni Paul na mukatkat, 50 anyos, kag sang pag-abot sa barangay Palaka, madasig ini nga nag-overtake sa tatlo ka mga salakyan, apang wala ini nakahingago balik sa iya linya. Kag nakabunggo sa kasugata sini nga van nga ginamaneho ni Gilbert Hervas, 27 anyos. Napilasan sina mukatkat, lagip ng mga pasahero sang Ceres nga Sanday Adelfa Bernabe, 28 anyos, kag Gilbert Hervas kag pahinante nga si Rodney Mendoza, 38 anyos. Gilayon nga ginpandala ang mga pilason nga biktima sa Rural Health Unit, kag ginpakamaayo sa mga natungdan nga mag-areglohanay na lang. Vehicular accident nga natang spite sa barangay Palaka, Miag-aw, Iloilo. Kung sa diin hindi siya involving isa ka series nga bus, isa ka series naman sa going Iloilo, isa ka van nga going Antique area. Kung sa diin ang mga na-injured si Gilbert Hervas, 27 anyos. Tinda na to. Amo ni silang isakay sa van, kag si Rodney Mendoza, Los Santos, 38 anyos. Amo niya sa passenger ship. Balita nagikan sa Banwa sang Miag-aw. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.